Sa Negros Occidental, mga pamilya nga nasunugan sa Barangay Zone 5, Talisay City, amat-amat na nga nagapatukod sang balay. Apang duga nga buli, ginakingyo sang mga inigikan sa LGU. Sa iring Pedreso nakatuto. Masobra duha na kasimana ang nagligad sa ginlamon sang kalayong masobra 50 ka mga pamalay sa Barangay Zone 5, Talisay City, hindi gihapon malipatan sa mga nasunugan ng insidente nga nagbag-o sa ila pagpangabuhi. Mabudlay kuno ang panggawi sa evacuation center, gani wala sila sang mahimo, kundi amat-amat nga magpatukod sang balay basta may maistaran lang. Gitagaan kami kwarta, tapos amo nang ipamakal namon sa mga material, ang akong sin pagid ka plywood. Bisan kulang sa budget, importante gihapon suno kay Eminea nga makatukod sa balay sa lugar nga iya natawhan. Hindi pagid ako makaano may ara pagid ya ma'am, na ano pagid ako ya. Hindi na ako di maghalin, kay diri naman gid kami halin pagid sang una. Kung may iban nga nakapatindog na, nagahulat gihapon sang dugang nga bulig pinansyal ang iban pa. Wala man nagpabaya ang LGU, wala man nagpabaya ang barangay. Kaya may mga materials man naging panghatag ang LGU, may 5 ka plywood, tapos mga lansang, kawayan. Subong nga simana, targets ng LGU nga mabalik na ang linya sa kuryente sa lugar sa nasunugan. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1, Western Visayas.